Titulo batok sa Argentinian nga si Fernando Martinez. Sa Balita Entertainment Pilipinas, ikatatlo sa bugos nga kalibutan nga may pinakadamo nga K-pop fans. Samtang sa Balita Espesyal, mapila naman ka mga pagpati sang mga Pinoy. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilog gamahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Webes, Enero 27, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. Kag-Action Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Sa alas 3 sa karon nga aga, ang low pressure area ang katapusan nga nakitaan sa kalayon nga 190 kilometros na bagatnan nakatundan na bagatnan sang Puerto Princesa City sa Palawan, samtang ang shear line padayon naman nag-apekto sa eastern section sang Northern Luzon. Ang Western Visayas, lakip na ang probinsya sang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sa gihapon sa mga lumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang easterlies kag thunderstorms. Mahuyang tugtog pagsarangan ng huyop sang hangin ang mabatyagan naman sa bugos nga probinsya sang Negros. Ang adlaw na butlag alas 6:07 kaina, magatunod naman na 5:46 karon sa hapon. Ang temperatura yana naman sa 25 degrees Celsius tugtog sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning mga ka-aksyon, good morning Liwat Action Eden. Good morning, Liwat! Sa tanan nga naubo kag nasipon. Yan, Kita mo na, susubong mo na. Nakauso subong no, so mga Yes. ubo kag sipon, trangkaso, mga kwan wala, mga respiratory diseases. Tapos, kisabala mambar ka nga, kisabala, share mo lang bala ha? Bawa ko talaga, nakatrangkaso, kung bala labas yung COVID na, ay susasang wala COVID, ya mo niya nga chimpo, yung ilanat, maging kuya. Yan ang subong. Subong once mag-check ka muna, magpa-test ka bala, COVID na yun, no? Nano naman. Especially in yung Omicron variant, bala nga ti tama ka, infectious kayo, tingya nga mga symptoms, ang mga symptoms ha, kaya usually asymptomatic man mo, pero mga symptoms siya mo ginaya, ubo, sipon, trangkaso, Yes. daw, trangka, daw, kataro ah. Kabudlay daan, action boy, kaya ang COVID, kaya ang hilanat, pareho sintomas, mapraning ka bala paminsa raw. Mambal ka naman, man itong nastorya ko gano'ng iligad mo? Kamusta to saman? Basi bala, muna bala. Kabudlay. Pero kwan hindi ka magpanik ah. Bulunga lang ang imong symptoms ano? Kabudlay, action boy, kaya kita mo sa Ako gani Facebook. subong nagakuan ako nagaresita na ko Nagaresita ka na? Sa ano? Ti kay pareho na bala kay ti tungod na anad na ta sa amos ni nga mga blatian. Ti suling kaya bakal na ta sa mga muno. amo lang ka nakalong, na. Ti pagbatsyag sa upod mo, nya bakli bla kuan mo. Daga ka na bla. Nakalearn na. Gali, ang problema, subong, bisan ano mo ka resita, kaya na may nabalaan ka man, wala naman bulong. Hindi ang kuan mo lang ang mga amo paracetamol man tong daw na. Oo, subong na Ang iba medyo naraman nagbalik-balik na. Ang iba naraman niya. Pero ang ginalaw lang, one person, one banig lang sang paracetamol. So, amo na nga sa sitwasyon, subong to nagasagad ka naman bala kung Oo, ano ang imong baklon, yes. di ba? Learning, learning from experience. No, experience. From bad experiences. Ako ligad, to amo ko na, amo ning ginimo ko. Ah. Testingi bala. Nan. Si Migo ta Bob din ni Francia, bla ta namit mo sa atong kapitan bla. Sino? Sa Marco. Okay. Si Marino mo Marino, bla. yun ko pa. Kasabad. Migo ta Bob din Francia. May sagad pa gina siya, may ginabatsyag ko sa amo niya, basta may ginabatsyag ako. Niya sala na, ariyo, niya baklan ta kabla ngita no. Pagbakal. Ginto Marco, daw pinahid mo. Ayun, bongga. Portabilidad. Ano na do your research or based on experience ang iba? Experience. Experience. Experience ang iya. Kay ti amo nang iya man Oo, ginagawa. kag siya man nagatatap to sa iya sa kagalingan. Pila ka semana, nagbiwala, nagkiang-kiang ko din. Oo. Daw pinahid mo. Ay, Isa lang? suod. Oo, Sige, di ko na bigyan, may utikan ko. Umiyutikan ka. Oo. Nag-birthday to sa daan sa 25. Ay, so, sinasa. Oo, sige ba? Nasunway ka na sa mga bakal. Dito sila, balong din bakal. Hala, tiba si iyawan na nakapangita. Wait, ka na sa mga bakal. Ang balit sa ako, ka na di ka bakal. Ito. Siya lang yan nakakita. Pero ti abilidad ni ko tabab. Grabe. Francia, no? Grabe, gidya tiyangay, gidya dapat maninuyo na. Yan, damon balaan. Oo, grabe, gid. Good morning dra kay Sol Lama Barnatsa.
Sawadika, Bacolod. Di na to yung akon nga Hindi mga na to comment, dampi. di Kay man? Wenskili Ari. Morales, Kagawad Ems Aboso. Yes. Good morning, kagawad. Dagal doon, hindi pa madayon ng barangay eleksyon. Nung nadusok-dusok pa lang. Ganito, idugon pa sa 2024 raw. Disyembre. Lumayawan. December ni tani mo. Kaya, wantas ni Hula tao. Ilawig ang kampinyan. Melili Oligo, kay Dennis Nuestro. Good morning, man. Sa kay Jocelyn Song Comedia. Alagad Kevin Henry. Thank you for liking and sharing. Yes. Good morning rin kay Kap Bibing Tobiliha sa Barangay 2 sa Motomaniac Motorcycle Shop. Pero tika kung sugo sa ilang monitor dra. Pwede nila mag-greet ka ron on air pro, no? Ang Yes. Motomaniac Motorcycle Shop. Si classmate ko na, Mayor Ernesto Estrao. Good morning sa imo, classmate. Lisa Joy Ilon Amoroso, kay Joabel Vargas Bello. Kita mo? Ang akon, di ari pa kuya kay And then- Alexis de la Paz. Layo pa na. And Ay, layo pa. Caballo Subaldo Jr., kag Russell Gomez, Somal Lumena. Why na ko gani, oh? Sila ko noon iihada ko Jocelyn Song Comedia. Standby na sa aton mga balita lokal. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:13. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, nagalaom naman ang Bacolod LGU nga may sugtan nga mas consolidated, coordinated kag complementary measures ang virtual meeting sa tunga ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia kag Governor Bong Lacson may angot sa pangabay nga travel protocols sa mga inbound travelers sa sa Metro Manila. Sa interview sa action firing line, ginkumpirmar ni Bacolod City EOC Executive Director M. Ang nga nabaton na sa syudad ang positibo nga sawat sang gobernador may angot sa unang nga pangabay nga magpatigayon sang virtual meeting kag ginapaabot nga mas mangin produktibo ang talakayan. Nag-ugat ang pangabay ni Leonardia may angot sa travel protocols kasunod sa problema ang ipalambot sa mga inbound travelers gikan sa Manila nga makapila na kabeses nga wala na dayon ang ila flight bangod sa delay sa resulta sa negative RT-PCR test. Una diri, nadesisyonan sa Bacolod LGU nga tugutan ang antigen test para sa mga fully vaccinated inbound travelers. Bagay nga ginaduso nga imuon man sa probinsya para sa kapusan sa mga biyahero nga nakapabakuna na batok sa COVID-19. And I'm sure we will be able to trash out kung ano man na ang mga hindi parareho nato nga guidelines, and we hope to be able to come up with more or less a consolidated, coordinated, complementary nga mga measures para sa aton arriving passengers. Mahibaloan na sa Biyernes ang hapon kung anong desisyon sa gobyerno provincial sa Negros Occidental sa pangabay sa siyudad sa Bacolod angot sa travel protocol sa mga inbound travelers gikan sa Metro Manila. Sino kay Governor Bong Lacson nga antes pa man magpadala sang sulat sa iya si Mayor Leonardia, nagkasapol ng Provincial Interagency Task Force angot sa travel protocols kagin kasugtan nga padayunon sa gihapon ang pag-obligar sa mga arriving passengers ng RT-PCR test halin sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 3. Sa sulat ni Leonardia, iyagin pangabay sa gobyerno provincial nga negative antigen test results na lamang ang i-require sa mga inbound travelers halin sa Manila imbes nga RT-PCR test. Apang insuasyon ni PIATF Action Officer Attorney Refrando Diaz sa syudad nga mag-upod sa ginpatigayan sa probinsya nga swab for free upon arrival sa Bacolod Silay Airport. Sa karon ng mga inbound travelers halin sa Alert Level 3 nga mga lugar ang ginaobligar sa gobyerno provincial nga magpresentar sa negative RT-PCR test result antes sa aprobahan ng ila sining nga S-Pass. Samtang ginpahayag naman ni Dr. Ana Maria Pornan, ang head sa Bacolod City RRMO, nga madamo sa karon sa mga COVID-19 positive nga fully vaccinated ang nagapaidalom sa home isolation. Wala sang datos nga nahatag si Pornan sa mga home quarantine, apang ini ang mga asymptomatic o kung may mild cases lamang. Apang suno kay Pornan, ginabutangan sa gihapon sang yellow line o kung tarpaulin ang balay nga mayara sang COVID-19 positive. Ginatugyan naman sa siyudad sa barangay, pagi sa Barangay Health Emergency Response Team o kung BHERTS, ang pag-monitor sa mga home quarantine.
Sa karon nagapabilin sa 4 ka mga public schools ang nagaserbi nga quarantine center sa syudad kag ang Midway facility sa Barangay Alihis. Cubicles 9927 ka cubicles. So, wala po sa duwa ka room nga good for mga 2 to 4 man. Since the pandemic, wala pa ganun siya na-utilize si Doc, no? Wala. Pa kaya mo na sa wala siya CR sa babaw. Ang CR na COVID. It is built before ng COVID malahaw. Ang kabahin sa pahayag ni Dr. Ana Maria Pornan. Kapin 50 naman ka mga mild COVID-19 patients ang sarang nga maakomodar sa gin-convert nga evacuation center pakadto sa isolation facility kag isa pagid ka building sa Araw Relocation Site sa Barangay Vista Alegre, Syudad sa Bacolod. Sunod nga Bacolod Emergency Operations Center Executive Director M. Ang Lunes ang aga sa ila ginpadulungan ang pasilidad para sa inspeksyon kag nakit-an nga dako ang kapasidad sang sining nga pasilidad. Padaan pa sa karon ginahimo pila ka mga banyo sa pasilidad kasunod nga sa original nga proyekto ang banyo ang yara sa Idalom. Ginpahayag ni Dr. Ana Maria Pornan, head sang Bacolod CDRMO, ang gin-convert nga pasilidad ang may 27 ka mga cubicles kag may dugang nga duha ka rooms para sa kapin-4 ka mga pasyente sa kada isa. Dugang pa ni Pornan, may isa pagid ka building sa likod sa evacuation center paghimuon man nga isolation facility kag may 8 ka rooms nga sarama ka akomodar sa kapin-4 ka pasyente sa kada room. Sa ibang baraton nga balita lokal, ginpahag ni Acting Bacolod Election Officer Atty. Revo Sorbito nga sa Pebrero kung sa Marso na talanang kay paidalom sa training ang mga manunudlo kay iban pa nga mga serbisyo sa Mayo 9 nga eleksyon. Suno kay Sorbito, ginpahibalo sila sa COMELEC sa probinsya nga ang training ang lakipan sa mga miyembro sa electoral boards kag DESO technical staff. Dugang pa nga ululupod ang seminar sa tanan nga mga manunudlo sa probinsya nga kabahin sa electoral board nga posible patagiyunon sa syudad sang Bacolod. Sa record sang COMELEC Bacolod, mayara sang 450 ka clustered precincts kag 1,350 ka mga manunudlo ang magabug-os sa electoral board nga ginalakipan sang 3 ka mga miyembro. Ginhatagan naman sa Sangguniang Panglusod sa Bacolod sa Resolution of No Objection o RONO ang Bacolod Real Estate and Development Corporation o BREDCO para sa expansion sa reclamation area. Ang RONO ginhatag sa konseho sa virtual session kahapon sa hapon kag magalawig tubtub Hunyo 30, 2025 base man sa pangabay ni John Palangka Alonte, BREDCO President. Sanday Councilors Renesito Novero, Legal Counsel sa BREDCO nag-abstain, lakip man si Councilor Simple Distrito. Ang RONO isa sa mga requirements nga dapat makuha sang BREDCO para sa bagong reclamation project nga nagkakinahanglan sa approval sa Philippine Reclamation Authority. Ginpahayag ni Councilor Dindo Ramos, Chair sa Committee on Laws, sa tuig 2019 o kunang tinalikdan nga konseho ang naghatag man sa RONO sa BREDCO pero wala ini mausar, tubtub nga nag-expire sa sulod sa gintalana nga duha ka tuig. Sunod kay Ramos nangin justification sa BREDCO ang COVID-19 pandemic sa ilang nga pangabay. Madumduman, tuig 2019 ginpahayag sa BREDCO nga may 24 billion investment sila para sa Phase 2 sang reclamation project na mag-cover sang 300 hectares. Actually, may dugan na nagana sila ron, no, ang BREDCO. Dahil kaya gindan to lifespan na 2 years lang. So, kagina, nangayon naman sila luwat. Nang gigrant naman po until June 30, 2025 lang. Okay, balikon baga nag-expire na ang previous RONO. Nag-expire na. Kaya may nausan. Si Bacolod City Councilor Dindo Ramos. Aksyon Balita Morning Edition. Frequency sang ABS-CBN nakuha sang bilyonaryo nga si Manny Villar. Samtang vaccination day sa mga kabataan na ginaduso sang Department of Health. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy! Kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basic para ng traffic or ng traffic dito sunod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank. Good morning dira sa kay Roberto Hiraposco Caraballo. Dira sa Handumanan bala nang hutuda. Yes. Handumanan United Tricycle Owners and Drivers Association. Perfect! Ako mo na sa ano? Para mo na sa wala namang guro sa iba na. Tubang ni sang hypermart nagliga dara kuda naka-parking kuda. Ti wala ka. Galing kay ambot kung nuway na sila guro. Naka-park ko sa liga. Base time may nagabiyahe sila. May ginahulat ko bla, ara ko da sa tubang. Taragit sa hypermart bla. No? Sige. Good morning dra sa inyo, sa atong mga drivers dra, maayong aga sa Handumanan. Sakay Evelyn Duca Cantolino, classmate ko na eh. Good morning sa imo. Classmate naman? Yes. So, ay kada mo ka classmate. Ang dami namang classmate mo bla. Mang-recruit ko wala classmate. Yan. Turyab lang nga. Nga nagraway kaya pre ka pang asawa pre ako. Kay igo ko binaka balo ka pre sako sa obra blan. Mita o ano. Igo ko nakakuan nga daw asawa ko na ko. Mga classmate ko may mga Apo. bana na. Because May mga kuan naman mga classmate ko. Ang classmate sing iba naman tong imo. May mga sakto man. Ha? Nga man, ako sa classmate mo. Sa classmate mo, ang classmate sing iban to bla mo. Yes. Ano ka man imo yung naglaon kay imo eh. Di ba? Pwede pa kayo nga Kung gawa. hindi available ang classmate mo, classmate siyang iban to eh. Dapat pa man guro mga kaseksyon na. Mga batchmates. Mas ikaw man itong ginaulat ya. Ben Buds! Good morning sa imo. Hindi ka nadampi man mo na ara ka da. Kaya kita mo. Kay Anya Malion. May aga. Basi, sala, walang pambasa ko. Ga-monitor gid Marites Tinya Alisbo sa Bakyas Mansilingan kag si madam niya. Kay basta daan subong nga basa ko duga alang-alang kung kisa magbasa sang Marites mo. Oo, basi. Kay basi bala pangalan gid tuon nga Marites o kon gintawag ibala nga Marites. Mo na siya. Do ka budlay subong nga Marites na. Kay Papa Edwin Pantaras, ti sige karon tanan ni Igrit walak tawan ta kadanay joke. Igrit naman ni karon on air si Miriam Kabangal na lipay sa Hacienda Gamboa Kaduaan Cadiz City. Kay amo lang ni ila ginapamatian. Wow, thank you so much. Rania Geokadin Antopina, good morning. Greet nilang sister niya nag-monitor sa Barangay Bata nga si Erma Garcia.
good morning. Ano ni Tita Wilma man? Ate Kim, good morning man. Kay Sir Ray Baryoga, of course. Jocelyn Sangco Media, monitor lang sa radyo. Mga pita. Salamat. Rudy Libran. Rufy Libran. Good morning. Princess naman ang pangalan. Bongga, princess naman ko wala. Princess ng kakatulong puwak. Kay Evelina Pamaseno, good morning. Ernesto Rigacho, may agaman. Kag sa family dira sa mga gimit Estilia, kag Alacapa, La Carlota City, may agaman. Joshua Bia, kadamo naman. Nagbalik na isa niya ka, no. Good morning, kumpare. Kay kumare Mary Joy dira. Roger Sildres, good morning. Tamyaw niya lang iya asawa. Nga si Karen Sildres, gapamati samtang nagapangape. Salamat. Joshua Bia, tamyaw niya lang kumare Vanessa, kung kumare Jinky. Salamat. Gid. Herman Para Jr., mayong aga, watching live from Manila. Thank you so much. Kay classmate ko man, Totong Hirona, dira sa, arin siguro sa barko pa mo. Basta way na di sa barko na siya. Mayo lang may mga Seaman Facebook siya Live na action boy, no? Yes. So, una nga panahon, detach gid sila sa ano, At gid least dyan. makalingaw-lingaw ang aton ng mga seaman bla, Yes. mga seafarers nato. Kag hindi sila malilipat mag-Tagalog, mag-Ilonggo. Kaya basi madugay ito sila sa China, kag mag-ininchik na sila. Man, correct. Kag Diba, no? ang gid ang boredom gid. Yes. Kuan gid ang boredom ya. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning man dira sa imo kay Melchor Melos. Good morning. Aga. Si Teacher Romela, ari di sila naligad. Oo. Naging chat niya ko. Sila ni Ma'am Melos. Sa kay Cielo. Oo, buti naman siya subong, ah. Oy ko kabalo basta pagkanto din ni Teacher Romela ang itlog ni Cielo. May itlog na sila mo sa pato bla. Oo. Itlog sa pato bla. Dalaya. Dala pa sa Ati istorya. naubos na ito guro ay. Lapit na lang makagulugin hawa na sa akin. Hindi kinanlan, mabugtaw aga para mamubod. Mamubod sa pato. Oo. Kaya magpangsikop sa mga pato, kaya nagapatunga ko sa dalan kung wala na pakaon. Kandaw, kaya pagsulod nila ka duwa. Yung tawag ko si Dorel, kaya rin si Dorel sa technician's booth. Door-store, sa risikuhan na si Luing kag si Romela. Magawa ni Luing, siling ni teacher mo Romela. Niya, ay, nang kagamay mo lang lisimo, no? Kagamay? Ano nga gamay? Siling ni Dorel, sala ko. Kasabad. Kailain doon sa camera mo kasi aga doble bala. Siling, 20% na iya nga mo na. Yes. Siling ni... Importante beautiful. Siling ni Dorel, ito sala ko pa yan. Joke lang. May nag-amog na si Dorel, ano? Daw nakibot lang sila kiti, nataraw ni Muti daw kadako sa, kahit 20% na siya. Oo, mas bigger ka. Godoval. Sa camera mo, no? So, anyway, kumuna sa inyo. Kasabad. Ako nagtudlaw ulit ka Dorel. Nga. Hindi ko tanay pagambali. Kamay mo lang si mo, action doors, no? Tanay na sambal mo, sala ko na. Sala ko na. Kung sila may ginakaon. Amo na ning kabit-kabit akon kada December 31. Kada New Year. Kaya sa akon wala ginang nag-apply. Do ka budlay gid. Sige, anyway. Jean Ignacio, good morning man sa imo. Yes, sila na sa Taandoy's Chicken House. Dira sa may tupad sang Valladolid Police Station. Valladolid. Dra sila. Dira kay Major Wilfredo Benuman. Ay, guro ko makalabay ko da mahapit. Yes, hapit kagid. Na ilabi na gid si Tita Elsa dira Swalog kuno. Good morning. Nami ta dabla ila nga Ano ni si Jean Ignacio da? Siya ginangga pangamot gida sang inasal. Okay. Nan. Halin sa tuhog pakadto sa sugba. Good. Sige, standby na sa aton mga balita nasyonal.
Alita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:33. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, nakuha naman sang Advanced Media Broadcasting System Incorporated nga ginapanagyahan ni anay senador kag bilyonaryo nga si Manny Villar ang frequencies nga sadto ginagamit sang ABS-CBN. Ini ang ginkumpirma sang National Telecommunications Commission pagi sa press release ang ginpagawa. Sa press release nga napitsahan Enero 25 tuig 2022, Enero 5 sang ginpromulgate ang mando ang ginhatag ang Provisional Authority sa AMBS agud mag-install, mag-operate kag ma-maintain ang digital television broadcasting system sa Metro Manila gamit ang Channel 16. Oktubre 5 tuig 2006 pa nag-apply para sa authority to install, operate and maintain ang AMBS kaya nagahulat lang sang available nga digital TV frequency. Ang AMBS ang ginatagan sang Provisional Authority pagkatapos madetermina ang legal, technical kag financial qualification. Matapos ang technical evaluation sa AMBS, napangayo ang NTC sang guidance sa Department of Information and Communications Technology kag legal opinion sa Department of Justice antes gin-grant ang Provisional Authority. Ginpahayag naman sang Malacanang nga nagpangayo lamang sang guidance National Telecommunications Commission sa Office of the Executive Secretary angod sa pag-assign sang available kag wala na usar nga frequencies kag wala inisang kahilabtanan sa paghatag sa frequencies ng ABS-CBN sa Advanced Media Broadcasting System. Ginhimo ni Cabinet Secretary kag Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles ang pahayag matapos ginreport nga gintugutan sang NTC ang AMBS ni anay Senate President Manny Villar para maka-air sa Channel 2 kag Channel 16 tubtob 2023 para sa simulcast purposes. Ginklaro man ni Nograles nga wala gin-mentionar ang ngalan kag kumpiyansa nga sa kumpanya sang nagkadto ang NTC sa EOS. Samtang wala naman ginapaboran ni Senator ni three-term Senator kag karon Deputy Speaker Loren Legarda ang pag-import sang Department of Agriculture sang 60,000 ka metrikas tonelada sang isda alin sa iban nga pungsod bilang sabat sa kakulang sang supply sa pungsod. Suno kay Legarda, ang mas kinahanglan himuon sang gobyerno ang paghatag sa nakaigo kag dugang nga suporta sa mga lokal nga mangisda kag sa fishing communities ilabi na sa marapektuhan sang nagaligad nga Bagyo Odette agud mabuligan sila sa pagbangon. Gindugang pa ni Legarda nga ang importasyon sang isda ang mas lamang nga makabutang sa maudlay nga sitwasyon sa atong mga isda nga ang ginapangitan-an sa pamilya among adlaw-adlaw makita sa pagpangisda. Sino pa sa senadora nga tutukan sang gobyerno ang paghatag sang fishing gears kay equipments, bangka, pagpatindog sang community fish landing kay mga hatcheries nga magapauswag sa fishing industry kag makapaayo liwat sang supply sang isda sa mga merkado. Sa iban pa nga balita national, ginaduso sa karon sa mga health experts sa Department of Health kay Interagency Task Force Against COVID-19 nga magpatigayon sang COVID-19 Vaccination Day para sa kabataan kasunod sa pagtaas ng kaso sa virus sa pungsod. Sunod kay Philippine Medical Association President Dr. Benny Atienza, tuyo siniya gun ma-encourage ang mga ginikanan nga pabakunahan ng ila sini mga kabataan. Dugang pa ni Atienza, pinaka-importante sa ginaduso nga Vaccination Day, among edad 5 tubtob 11 anyos kag 12 tubtob 18 anyos tungod manubo lamang ang porsyento sa nasamit nga age groups ang bakunado batok sa COVID-19. Nagapati man sa Philippine Foundation for Vaccination Executive Director Dr. Lulu Bravo nga ang pagpabakuna amo lamang ang pinakasolusyon agud matapos ang pandemya. Ginpahayag naman sang eksperto nga mas madamo nga nagabusong ang nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Dr. Carmela Madrigal D, anay presidente sa Philippine Society of Maternal and Fetal Medicine, nga sa isa ka personal nga eksperyensya sa nakaligad nga napulo kadlaw, madamo nga pasyente niya ang nagabusong nga nagpositibo sa COVID-19. Ang mga nagabusong ang ginainggan nyo naman nga magpabakuna o kung booster shot bilang proteksyon kag sa niya kag sa mga bata batok sa virus. Suno man diri nga ang mga lapsag nakabaton man sang antibodies gikan sa ilang bakunadong iloy paagi sa breastfeeding nga may kapareho nga proteksyon nga 6 kabulan. Ibakante ang Commission on Election ng podium para sa kandidato nga absent sa debate. Sunod kay Comelec spokesman James Jimenez, kasapiyak nga hindi mandatory nga attendance sa ilagin organiza nga event, tuyo sa pagbakante ng absent nga kandidato, agud nga ma-highlight nga wala ang iya presensya. Apang kumpiyansa si Jimenez nga magatamo ang tanan nga imbitahan nga kandidato. Mag-umpisan debate sa Comelec sa katapusan nga semana sa bulan sang Pebrero. Sa kalapusan nga bahin sa aton balita nasyonal para maathag nga explicar sa publiko ang mga rason kung nga padayon nga
Antos ang mga Pilipino, ginpahayag ni Partido Reforma Chairman kag Standard Bearer Panfilo Ping Lacson ang dako nga kakulangan sa pagbutang sa nakaigo nga pondo sa mga nagapanguna nga mga sektor. Sa 2022 Presidential One-on-One interviews sang talk show host sa isa ka telebisyon, ginpahayag ni Lacson ang iyas nga pagkadismaya sa magamay lamang nga gintalana nga pondo sa mga nakaligad nga administrasyon para nga mapatuman ang mga plano para sa National Broadband Program, bulig para sa mga micro, small kag medium enterprises, mga proyekto sa social services, palangitan-an kag infrastruktura. Mismo si Lacson ang nag-sponsor para sa budget sa Department of Information and Communications Technology sa sulod sang 3-4 ka tuig sa Senado, kag nakita niya kung paano nga wala ginahatag sa ahensya ang ginapangayo sa nga pondo para maimplementar ang National Broadband Program. Suno pa kay Lacson nga wala sa natabo diri bangod gusto nila nga tukuron kung tani ang national broadband apang mismo ang highway kag mag-improve ang internet speed. Wala sang nagaluntan nga bagay pareho sinisno kay Lacson. Dugang pa ni Lacson makabuli kung tani ang pagpapaskog sang internet connection sa pungsod agud mapasanjog man ang research and development apang nagagwa nga 0.4% lamang ang gintalan nga budget sa national government para diri, samtang ibang nga pungsod nagabutang sang binilyon ka dolyar nga pondo para sa pareho sini nga tinutuyo. Bunga man ini sa pagsalig sa mga Pilipino sa importasyon, pagpangita sang kinaalam halin sa mga ginabasa sa Google, kaang palakat sa ibang nga pungsod sa mga eksperto sa nga Pilipino bangod sa kakulang sang hustong oportunidad sa kaugalingon nila nga pungsod. Suno sa kay Lacson nga maayo o kung may maayo nga mga ihibalo ang mga Pilipino nga nagalakat sa ibang nga pungsod, pagkatapos ang ilang ginahimo dito ginabakalman sa atong sini nga pungsod. Kung buligan sila sunod sa kay Lacson, mas makapayo para sa pungsod Pilipinas. Ang national budget, ito yung lifeblood ng ating ekonomiya kung hindi man ng buong bansa ng mga kababayan natin. Pag bumara yung ugat, yung dugo sa ugat ng tao, stroke ang abutin. Ganon din ang aabutin ng ating bansa kung papabayaan natin na bumara yung national budget gawa ng kalokohan ng mga nagsasamantala. Ang kabayan sang pahayag ni Senator Panfilo Ping Lacson. Ang nagapanguna naton nga balita international, balita sa sports, showbiz kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Kirk Nathaniel de la Torre, good morning. Monitor lang sa Purok, Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Christine Menias Villalobos, Eric Fernandez, good morning man. Kagay John Arlos, pangapi-kapi di sang uyab ko sang una nga si Atria, well ga pamati sin. Gibutangi ka dyan nga uyab sa una. Di sa pag Grabe ba? Basi uyab sa una, sa Sa una subong. Base man. Ano guro na? Gapang kita mga kapi-kapi. Kay Elizabeth Gamala, keep safe man sa imo dira madam, no? Good morning. Si Rabia Garcia, maayong aga.
Kay Noel Amar. Good morning, man. Sa kay amigo na ton Juan Bolgalyo, si maninay mo Juan Bolgalyo. Oo. Kag si Madam Alma Alvarez Yes, Gallo. Maninay Alma Alvarez. Kag kay Maninay Heart ko da. Good morning. Bago Yes. talaga digin Bago tanaw. ka lang tanaw sa iyang vlog. Oo, do ka bongga. Do ka simplihan lang sang mga bayo. Iya bala pero do tag Tag 6 700,000. digit. Grabe no. Mga tag 700,000. Oo, grabe no. Nakabangga gid yan. Ako doon makita ko lang ni sa ako ng wardrobe. Wow! Sa kanang wardrobe. Pero nakabarato lang yan. Grabe no, do ka simple lang siya, bro. Simple lang manamit. Pero kung sumahon mo, Kung sumahon mo ka taglapit sa milyon. kaladagdag. Kaladagdag ka sa pulungkuan sang suma. Yara to dyan, ang ilang nga mga outfit bala, hasta ang mga accessories ya, tag 1 milyon sipon mo. Gani no? May mga alaha sila nga tag milyones. Ako yung guro, galakat ko guro amo. Galakat ko guro amo no. Pero sila wala man sila bigalakat no. From pertahan diretso sulod na sa lakyan tapos manaog amo na may security. Grabe no. Kita ko nang isa ka outfit mo lang do sa airport bala mo no. Puwerte no. Anyway, Georgia Gargasran, kapita sa imo dira Madam Georgia. Good morning dira sa imo, no? Kay amigo ta Noel Amar, mag-agaman. Kita mong dason? Oo. Ay alin kay Miss Georgia, sino dason da be ka be? Ang sa akon di. Lain naman di gani sa akon hindi ka gid mag-depend sa akon. Mga last nga kwan, mga last. Kay Fernandez Eric, amo na ang Amo na pinaka-last mo? Yes. Na po na iya. Oh, tarawa bala oh. Oh, wala na gyud sang chance ni ang Ano nang imo yung cellphone man? do ka obsolete. Amo nang may buka skillhead. Wala ko na to. Do ginapapaway ko na siya. Awa na to? Sa mga mga serious transaction. Serious transaction. Kaya mo gito siya dani ang original ko nga. Hindi nga cellphone to katingala ko ano na yung mga kwan man to ka mga tingalan sa cellphone you know. Nga haw. Hindi to kada permi do Ito lain. matingala kagit sang mga Tsaga ko to kada semana do lain do. lain ang kissing. Kaya ako mo. Do pares man ni sa mo, do pares man ni sa bayo mo kinahanglan lain nun mo man kay kumakamba lang na cellphone mo kita. Ay bi clean ako sang bago nga kissing. Kung to sa 2009 pa niya do. Abo, grabe, araw-araw sa 2000. Di ba reklamo ka na ligad? Ano yung reklamo mo na ganit ligad? Ay, napakayo mo na to. Napakayo na to, buka. Ang sa dalong, pagkitang sa charger. Ang charger, napakayo yan. na to. Napakayo na to. Oo. Dason, ang buka naman ang casing. Ang kuhan gali, ang ano na ganit, tempered. Okay lang na yung tempered. At least may tempered. Kung wala to tempered, basta nag-direct to buka si mo cellphone. Tingnan pa islan ko baga. Yung buka naman, oh. Sige lang, Amugin na iya. Pailis ka naman, eh. Taga-iman kwan, binta ang mga gabaligya. Kaya ko si isa ka adlaw, kapilala sila Ako yan, mas di pa ko na mapilis. Basta doon makita ko pa. Ay, pero delikado na. Once nga may buka ng ikwaon mo na. Ay na? Kay delikado na kung may buka, magamiton mo pa. Gani, sige. Good. Yes. Kay Annette Marhen. Ay, hindi ina niya nagkinadtong akon ng mga great Kay things. Luke O'Neill. Nakita ko na. Perfect! Hindi ka na nampida. Kay Sir Tupe Purano, sakto man. Okay. Oh. Kay Dugay na Otang ko. Yes. Yes, good morning dira sa imo sa ano gani? Sa Orlidos. Good morning dira, kamusta naman kay isdaan kag katulahan tada? Kay mga Dudugay nakatatola ka. Kabang Rosanda kay mga kwanda. Mga ano? Mga kabang Rosan. Kabang Rosan, ka mga katilapyahanan. Kumusta ta? Kamusta ta si ngalan sa sister niya man nga tag-iyagid sa Orlidos. I forgot. Nalipat na Helen. Ha? Wala. Si Ta Helen ya tutuya sa Sa Dulid. Sa Dulid si Ta Helen. Ay, warning da kay Helen bakaw ko. Yes. Sa may Valladolid. Kisa ga Facebook na siya mo. Baw si Helen ibla bakaw ko bla no aran ni sa Dulid pa nakadumdum bla sang diwal. Oo, no? Na mo tuligad, no? Wag na sa kadumdum madala ko to bisto boy bi diwal. Gani, no? Pero Mayroon man. Ang maninoy kumanda, Major Wilfredo, pero man ang tabo. Anong tabo? Anong tabo sinyo? Oo. Way nakabuka kwan. Ma'am Gina Silgonda, wala labot sa mga pao. Niyo da, tari nagpanguhit, makamudi sa mga diwal. Charot lang. Nanukmat. Tulo text mo da nga ay may diwal gali do basi makagi ka mo di. Mayroon man. Bisan hindi mag-agi, Hongdon, gina. Kalapit, no?
Gapon tani kanina patugon ko diwal kay si Pare Ruben, si Migo ta Ruben bla sa kwan. Maninoy. Oh, bla Maninoy mo Ruben tampos. Nagbabakal sa to iya 10 kilo. Ala, Oo. grabe ba? Hindi ko tani mapadala man ko bisan sa lang. Kaya 350 lang kilos ang diwal mo. Oo. Tapos grabe, tuno doon kasadya to sa ila sa Harvest Kita, season. kita mo tong ano? Oo, sa dagat kita ko to. Grabe, no? Ngayon ko no si Caitlyn, no? Si Yada ko Caitlyn, gaya niya, gaya ko diwal. Padiwalan talang ka na, Yada, kay kami wala man diwal. Oo, pala Rio ta. Gusto, padala isa Ano lang. namin nga luto sa diwal? Ako na, ano lang, steam, Butangan butter. or steam. Ay, Ako yung okay lang ko ibig na Rio lang. Padala isa lang sang kwan, sang emoji nga nagapadiwal. Wala pa, di ba? Stand by na sa atong dugang nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:49. Sa detalye sa Balita International na develop sa pila ka mga eksperto sa US sa isa kasay sa PCR test nga maka-identify kung ano nga variant sa COVID-19 ang nagtapik sa isa ka persona. Dugang pa paagi diri mas mahapos para sa mga doktor kung ang ihatag nga treatment para mapadasig ang pag-ayos ng pasyente. Ang bag-o nga test ang nagagamit sa special probes fluorescent labeled molecules nga ginatawag nga slopy molecular beacons nga may nagkalain-lain nga kolor kung magtapik sila sa DNA o kung RNA nga virus. Sa balita naman sa patag sa negosyo, aprobado na sa Department of Trade and Industry ang pangabay sa grupo sa mga panadero nga magapasakas ang presyo sang tinapay umpisa sa Pebrero 1. Naibaluan gikan 21.50 mahimo nga 23.50 ang 10-piece pack sang Pinoy Pandesal. Samtang magasaka naman ang presyo sang Pinoy Tasty gikan sa 38.50 alin sa 35 pesos. Ang pagsaka sa presyo sang bangon ni sa pagsaka sang presyo sang harina nga ginagamit sa paghimo sang tinapay. Wala pa nadala diri ang pagsaka sang presyo sang LPG, butter, margarine kay iban pang ingrediente. Bangod diri posible masundan pa ang pagsaka sang presyo sa bulan sang Marso. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 51 pesos kag 48 centimos, Singapore dollar 38 pesos kag 20 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 61 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, ang Pilipinas ang ikatatlo nga pungsod sa bugos nga kalibutan nga may pinakadamo nga K-pop fans sa Twitter 2021. Sa statement sa Twitter, ang Pilipinas ang ikatatlo sa top 20 nga may pinakadamo nga K-pop fans base sa ilang datos umpisa Enero tubtob Desyembre 31, 2021. Naibaloan ng unang Indonesia kag ginsunda naman sa Japan, samtang ikaapat naman ang South Korea kag ikalima naman ang US. Sa balita sa sports, depensa naman sa IBF Junior Bantamweight Champion nga si Jerwin Ancahas ang iyang titulo batok sa anay Olympian. Gikan sa Argentina nga si Fernando Daniel Martinez sa mabot nga Pebrero 26 sa Cosmopolitan sa Las Vegas, Nevada. Ininay kanapulo nga title defense ni Ancahas. Una dre, wala na dayon ang away ni Ancahas kay WBO Junior Bantamweight King nga si Kazuto Ayuka sa Japan bangod sa pagsaka sang kaso sang COVID-19. Balita Espesyal! Good morning sa aton sinima kaaksyon kadasig sang oras ba 7:52 na. Yes, oo. Sige lang, do kadamo pa naman ni sang aton sininga balita special. Well, anyway, happy birthday anay actually din kay Nonoy Treyes. Karon nga adlaw, happy birthday kay Nonoy Treyes. Happy birthday to you. Of course, dalo ko naman diri panamyaw ni Ninoy mo Noel Ibuon no. Kay Nonoy Treyes. Good morning. Happy birthday Noy. Kag dira kay Hasmin Mandukilyo man, happy birthday. Yes, happy birthday sa tanan nga may na, birthday. no? Happy birthday kag sa tanan nga nagasulog sang birthday karon nga adlaw, happy.
birthday. Sa tanan nga may birthday, happy birthday. Sa tanan nga may mga anniversary, happy anniversary. Sa tanan nga may mga breakup, happy breakup. Oh, yun na? Ay, happy breakup. Ay, hindi kaya. Basta happy lang tayong lahat. Okay? Happy birthday sa tanan nga may birthday. Kag sa mga wala ya birthday, kabay pa ma-invite ko mo sa birthday. Muna. Alam ka lain? Sino to ganang napag-rate na papa-Edwin man? Taga Kaduaan, Cadiz. Si Miriam Nalipay. Yeah, sakto man. Umimo lang ko story. Basi lugar na ang nalipay. Amat lang. Kaduhaan to kuno. Sa Kaduhaan na. Sige lang Sige. Pabasi maka-message kita sa akin para mag-greet tara. Kag sa tanan ka taga Valladolid ra ang pangit niyong kabanding. Wala ka man padala di diwal. Maninoy ko da Major Wilfredo. Benuman kag si Ma'am Jean Ignacio balatong sa Andoy's inasal. Ara man lang ito sa gali. Oo, tani Ma'am Andoy's. Andoy's? Oo. Andoy's. Kung may inasal, may diwal po kita rin, no? Mayara ko rin ba sigara? Siguro ko mag-siling ka. Maila ko rin daw part sa ilang menu. Base. Kaya di, seasonal malaning kuhan mo. Ang, Diwal. Diwal, no? Oo, gali, no? Seasonal lang. Si Miriam Kabangal Nalipay, okay. Good morning. Gamboa, Kaduaan, Cadiz. Perfect. Good morning dira sa inyo, sa family Nalipay. Kabay pa nga Nalipay ka mo. Kag malipayon. Si Lolo ko na ni Caitlin. Yes! Lolo Nang! Nalipat. Nestor! Lola Nestor na. Kag kay Lola Jocelyn dira. And of course, kay Tita Beautiful Nelly Nang. Good morning. Direct Action Boys, sa atin sininga balita special. Mga pila na naman ka mga pagpati, mga pamahiin sang Pinoy. Ambot lang kung may ma-agree or may ma-disagree. Ang una di Direction Boy, hindi ko no maligo antes magsugal. Tood na. Ha? Hindi ko no kaya mga kuan mo da ko no, ang mga good vibes. Mga good vibes mo da ko no, basi madula, bala kay maligo ka. Okay. So, dapat, ang... Pero kung maligo ka, basi mga bad vibes man madula. Amo na gani. Ang mga malas-malas bla. Oo, amo Kaya na ganina nga ko, isa ko malas-malas ka niya, paligo. Paligo, ito la. Sa mabukal gid dyan. Sa supreto bla, sa may kwanto. Sa sulfur. Sa sulfur. Makanong init. Para makapatay ang mga kagaw. Kadi malason mo ba? Pero mo di sila, Action Boy, dapat hindi mo na ako no pagkuano na lang. Okay? Ang next Action Boy, hindi mo ako maligo. Tapos, simba. Nga naman. Kaya di, duga init niya ulo yung nga naman. Kaya di ba ginabas-basa na? Okay lang na, kaya antes magsimba ka paligo naman mo. After simba, hindi lang ka naman ligo. Kaya di ba ginabas-basan? Di ba siguro makuha pa na mga blessings, man nga imo na salo. Amo na iya mo. Pinoy mo. Sige. Pinoy tayo mo. Sige. Ang next Action Boy, dibuinas ko no, ang sinuman nga mag-atipan sang puti nga kabayo. Puti. So, malas ta kay hindi tiyak afford sang kabayo. Malas na kayo, wait kabayo. Oo. Sang puti dapat nga kabayo. Pero kung may ara kami ng bakal kabayo, puti ang inyo piliyon. Binas ka no? Wala na galing nambal kung nga. Sa ang next Action Boy, hindi ko no sagad mang dakop asang ilaga ang anuman nga kureng nga ginbata sa bulan sang Mayo. Paano na yan nila nabalaan? Mali mo na yan sang kureng. Pag mali mo sang ilaga nga ang birthday na yan, Mayo. Matilingon, kung may ara ka mo sa inyo balay, di ba? Example, may kureng ka mo sa inyo balay. Di ba usually, daw, kwan sang kureng nga dakpo niyo yung ilaga, mga kapatay, ka-amaze, pag ano, uy, gandakop ito. Ang inyo yung kureng nga, naano man siya? Bulan, may niya kureng, agyay. Hindi lain sila da, kung mabalaan sang ilaga, nga Mayo ka na tao, nga bulan kureng. Manago. Katong nakatutuyain din sa malumang dakot ng Mayo na siya. Mayo na sige yung Kambal sa ilaga. Ano naman? Grabe, yung mga Pinoy. So ang konada, ang tandaan mo na da, hindi mo gid pabalo sa ilaga nga Mayo na tayo. Oo. Kaya basi, no fear sa mo, kaya pa na mapiyansa. sa mabusar na ang ilaga. Kaya kabalo mo sa hindi Mayo mang dakop ang kureng kung na tao sa bulan sang Mayo. Pero doon namin, imbitahon ang naghambal, sinipong ko ang pakapiyon. Ang kapiyon, basya mo na lang sa... Agar. Kaya ko lang sulat sila ko. Biliyon ko, i-guess ni sabi sa Domingo mo, kung ano pagit ang wala, tayo nabalaan niya. Agar, ko na siguro pang Ang next pagit Action Boy, kung ang isa ko no ka lain, nga palatandaan, or no kalaway bala, nga patimaan, kung makabati ka sang huni sang uwak ko no.
Okay. Lapit sa inyo balay kay may ara kuno nga malain nga matabo sa inyo pamilya. Ano na? Pero speaking of uwak, di ba, ang mga kasabihan bla, maputi lang na ang uwak. Pero nagka-MJS, ligad may puti nga uwak, albino. Aba? Oo, very rare. Pero ti Malila, amo na kari Malila, ari na mga nagapamangako nga dason lang magputing uwak ti ara kay may puting nga uwak. Balokang ina do ang magsilin ka nga magputi ang uwak do one way of saying na nga do imposible na. Oo, yes, Imposible imposible. na Ti ara subong kay may nakita to sa misamis to. Puting uwak? Puti, yes. Uwak niya? Oo, albino. Gin-confirm media sa mga experts Nga nga. uwak? Oo, uwak gid siya ya. Albino? Maputi. Oo, albino nga uwak. Grabe no. Yes. Magli albino nga Oo. uwak no. Kagligad lang to Di gani. makulo damo di albino. Amo na. Oo, kita ka di albino. Hindi na daw sige hambal. Gani wala gani. Hindi na da, basi karon nga. Kita na kung albino. May classmate kong albino so na. Gabi no, abi mo do mga foreigners sila wala. Oo, kano gidya ti kana nga ya gani nga lang si kano. Kay Kano pa nawag siya, kay ti albino. albino siya, yes. Ang next action boy, ang palatandaan kuno nga kung may makita ka kuno nga itom nga kuring. Ito, malas. Oo, malas kuno. Kabalo ko na Ano yan. no mga kuring Masugata mo plus dalan ba kuno, dumalas kuno na. Oo. Ano nga ang tawagan ni kuring mundo? Ang mundo. Oo. Te ang mundo is world. Oo. Buta nga ang kuring mundo is world, hindi mo hindi sa gasoline mo nga black, kundi kang world na yung Okay, mundo. sa wala ko makita ka ito nga kuring mambal sa bata. May kuring mundo to May sa kuring mundo gaon, to. no? Paano naman? Tingala ko nung labot sa ito nga kuring na sa imo kapalaran niya. Gani man. Basi ma-distract ka, that's why siguro nga maaksidente ka. Basi lang. Ang next action boy, ari bagay ka funny. Kung ang imo kuno pet nga ido, damo ang bata, ihaboy mo kuno ang isa para hindi mapatay ang the rest. Kaluoy. Kaluoy man Ano yun. sa mapilian sa gihaboy? Gani, Ano na? kung makahamba lang guro, ano ka man imo, ano man yung labot. Mga papis dali ka mo dio. Linya ka mo, linya. Marapol tayo sino yung bulto Sino? Amo na ko action boy, itapon ko na ang isa sa mga ito upang hindi ito mamatay isa-isa. Kag matubo ko nung iba niya mga utod nga healthy. Ti ano man kay kung yaboy mo to sang energy makadto. Ang ido mo ko na bikon chow na. Oo, ihaboy mo. Ihaboy tag 24 mil na 25. Ihaboy mo? No naman. Wrong. Sige. Ay banda. Sabado naman Namudamo ko diyo. Alan Navales Maninoy mo Alan Navales. Yes, Maninoy, good morning. Salamat gid sa ligad to. Kanami gid sa pizza. Kag kay Rudy Gonzales. Yes, good morning. Standby na mga ka-aksyon sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang inyo naman din nga news team. Action Eden Abos. Kag-aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.